Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, November 13, 2025. Tuman nga pagbubo sa ulan kag mga kahoy nga nagkalaanod nga nagbara sa waterways ginalantaw rason sang pagbaha. Negros Occidental, isa sa may pinakadako nga kahalitan sa palay tugas ang sulod-sulod nga mga bagyo. Canlaon City, nagapaandam sa mga nagapakilala taga-gobyerno kag nagabaton sang donasyon. Lalaki nga nagtiro patay sa idol nga si Skittles, ginpamatbatan guilty sang korte. Kag sa Good Vibes Expert Healthcare, ginatanyag sang bago nagbukas nga dialysis clinic sa Bacolod. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10 co-working space sa Bacolod City Government Center, ginalantaw nga himuon nga permanente. Ginsiling ni City Administrator Mark Steven Mayo nga may nagapanawagan nga magtukod sang permanente nga co-working space ang syudad. Dugang pa niya, mismo si Mayor Greg Gasataya nakabati man sa panawagan kag ginalantaw nila ang posibilidad sa pagtukod sang permanente nga space para diri sa BCGC. Ang temporaryo nga co-working space nga ginbuksan sang BCGC kagabi nagatuyo nga maghatag sang komportable nga lugar para sa mga online workers kag virtual assistants samtang wala pa nabalik ang supply sang kuryente sa ila lugar. Yes. We're looking at the possibility kay makita man naton kadako sang bulig kag benepisyo sa mga online professionals naton. Sa number 9, Mayor Greg naghinyo sang bulig kay Secretary Angara para sa mga nagkalaguba nga classrooms bangod sang bagyo. Nagpadala sang sulat si Bacolod City Mayor Greg Gasataya kay Education Secretary Sunny Angara agud mangayo sang bulig sa pagkayo sa mga classroom sa pampubliko nga buluthuan nga nagkalaguba bangod sang Bagyo Tino. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Mark Camayo nga may 134 ka classrooms nga nakaangkon sang major damage samtang 189 naman ang may minor damage. Suno kay Mayo, hindi magamit ang mga classroom nga nagkalaguba. Ginapangitaan sa masayluhan ang mga klase nga apektado. Ginpahayag man ni Mayo nga padayon ang assessment sa syudad kag ang pagplano sa mga aksyon upod sa mga school officials kag engineers agud masiguro nga mabalik sa normal ang klase sa mas madali nga panahon. Ginpasalig niya nga wala sang estudyante nga mabutang sa peligro samtang ginaobra ang mga repair works kag padayon ang koordinasyon sa DepEd kag sang syudad. Upon verification kag discussion man with our head diri sa division sa DepEd, ang mga damaged classrooms hindi gini siya safe kag conducive for conducting or holding classes. Sa number 8, ginapaabot nga sa mas madali nga panahon, ma-release na ang 45 million pesos nga balor sang bulig gikan sa Presidential Assistance Fund para sa anom ka mga banwa kag syudad nga apektado sang Bagyo Tino. Sino kay Office of the Civil Defense Negros Island Regional Director Donato Sermeno III, wala sang timeline pero ginapaabot nga ang pondo ma-release as soon as possible. Sa reports ng OCD, may 67,409 ka individual nga nagapabilin sa mga evacuation center as of 6 p.m. sang November 12. May 139,988 naman ang yara sagwa sa mga evacuation center. Masobra sa 53,000 ka mga balay ang nagkalaguba. 44,312 ang partially damaged sa Negros Occidental, isa sa Negros Oriental, kag 9,339 naman ang destroyed nga mga puluyan sa Negros Occidental.
Suno kay Sermeno, 68 pang missing kagpaday ng search and retrieval operation. Effort sa search and rescue. So ang isa sa naistoryahan naman dito para kung isang isa ka pamilya pala hindi makontento isa sila siguro pasakayon natin sa pasakyon natin sa floating nila floating assets para upod upod sa operation. Ay, okay, oo. Damo At pag least ilang nila missing. Pakita niya may ginaugraman ng ating gobyerno. Oo. Okay. Sir, damo pag missing, sir? Or nagjutay-jutay? Damo, yapon? Oo, kung 68 na, 5 years ang kanlaw, 63 pa ito missing. Sa number 7, ginapaabot nga sa Nobyembre 28, mahuman na ang deliberations sang budget sang Bacolod City. Inisuno kay Councilor Judith Adio Saison nga amo ang pamuno sang Budget and Finance Committee. Kay nasang aga, ginpatigay ng committee hearing angot sa 4.75 billion pesos nga proposed budget sang Bacolod. Suno kay Saison, una pa lamang o kung panugod sang budget deliberation. Pagkahuman sini, ini ang ginapaabot nga iga-present sa konseho sa second reading. Nagapati si Saison nga tigayon maaprubahan ang budget sa Disyembre 10. 8% so far sa Subo. So very much within sa requirements set forth by law. So very safe ang aton financial status in terms of loan repayment and interest for 2026. Sa number 6, gobernador ang may gin-designate nga OIC sang Tourism Division sang Negros Occidental kag acting provincial accountant. Gin-appoint ni Governor Eugenio Jose Lacson bilang officer in charge sang Negros Occidental Tourism Division si Tourism Operation Assistant Raymond Bayot. Inisuno kay Provincial Administrator Ray Fran de Diaz. Gin-suspend si Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena sang anong kabulan. Si Assistant Provincial Accountant Jamira Magbanwa naman ang gin-designate bilang Acting Provincial Accountant. Sumugod, Nobyembre 16. Si Provincial Accountant Annabel Magalona ang mag-retire effective November 16. Sa number 5, iloy ang pamilya sa La Carlota City nga naanod sang baha na sapwan patay sa San Enrique. Nakibot ang isa ka lalaki sang may nakitaan ini nga nagalabaw nga kamot sang tawo sa bahin sang Hacienda Candelaria, Barangay Baliwagan sa Banwas sang San Enrique, Miyerkules sang hapon. Ang bangkay ginkilala nga si Marivic Trafanco, 43 anyos, residente sa Barangay San Miguel sa La Carlota City. Si Marivic ang iyabana nga si Ariel, ang ila tatlo ka mga kabataan, kag isa ka hinablos nga lalaki ang naanod sang flash flood upod ang ila balay sadtong Nobyembre 4. Anakitan pa lamang ang mga bangkay amo ang kay Marivic kag sang iya duha ka mga kabataan. Wala pa makita ang iya bana, isa ka bata kag ang hinablos. Sa number 4, ang sunod-sunod nga pag-igo sang bagyo sa Pilipinas nagresulta sa ginatos ka milyon ka pesos nga halit sa pananom suno sa Department of Agriculture. Ang probinsya sa Negros Occidental ang isa sa mga may dako nga halit sa palay. Ginsiling ni DA Deputy Spokesperson Joycel Panlilio nga ang bagyo nga Tino nagbilin sang 159.14 million pesos nga balor sang agricultural damage as of November 8 kag 142.29 million pesos naman sa bagyo nga uwan sa initial report
sa DA. Suno kay Panlilio, sa duha ka bagyo, pinakadako nga naapektuhan amo ang Palay kag sa Bagyo Tino ang Negros Occidental kag Iloilo ang natam-an. Samtang sa uwan naman ang Camarines Sur. Ang Department of Budget and Management nag-release na sang 1 billion pesos sa Quick Response Fund para sa pananom kag kasapatan, para sa cash aid o kun equipment, kag pagkaayo sang agricultural facilities. Ginabisuhan ni Panlilio ang apektado nga mga mangunguma kag fisher folk nga magkadto sa local agricultural offices para sa assistance. Ang apektado nga mga mangunguma ang sarang man maka-avail sa Survival and Recovery Loan Program kag sarang man maka-file sang claims sa Philippine Crop Insurance Corporation. Pero sunod sa iya, kinahanglan nga rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o kun RSBSA kag small farmer kag fisher folk lang nga apektado sa kalamidad ang pwede diri. Sa number 3, Canlaon City LGU nagapaandam sa publiko batok sa mga nagapakilala taga-gobyerno nga nagabaton sang mga donasyon. Pati pagpagwa sang scrap ginapaistriktuhan sa karon para malikawan ang kinawatay. Nakalabot ang impormasyon sa Incident Command Post o kon ICP sa Canlaon City nga mayara sa mga persona nga nagapalapit sa mga nagadala sang donasyon sa syudad antes sila makalabot sa city proper. Sa post ng Canlaon LGU, hindi sila konektado sa LGU. Pathag sa syudad, wala sang grupo o kon opisyal nga otorisado nga magbaton sa donasyon sa gwa sang syudad. Tanan nga donasyon gina-coordinate sa Incident Management Team sa City Pension House. Ginapalabot na ang ini nga report sa PNP para mabantayan kag ginaklaro man sa LGU nga ang tanan nga sahi sa donasyon ang ginabaton kag wala ginaindian. Isa man sa ginabantayan sa PNP amo pagid sa karon ang mga ginapagwa nga mga scrap sa syudad. Nakalabot man sa LGU ang impormasyon nga may mga scrap nga ginapagwa sa syudad gani gindala na ini sa atensyon sang PNP. Ini para malikawan kag mapunggan ang anuman nga sahi sang kinawatay. Sa number 2, matapos ang duha ka tuig nakuha sa napatay nga Siberian Husky nga si Skittles ang hustisya sa pagtiro sa iya sang ila ka ingod balay sa Bacolod City. Sa post ng Community Animal Rescue Efforts ukon Care Incorporated, ginpakita ang desisyon sang korte nga guilty si Dominador Banguero Jr. sa criminal case nga pagsupak sa Section 6 ng Republic Act 8485 ukon ang Animal Welfare Act of 1998 as amended by Republic Act 10631. May sintensya ini nga pagkapriso sang indeterminate term nga hindi magdubo sa isa ka tuig, 9 ka bulan kag isa ka adlaw tubtub duha ka tuig. Sadtong Pebrero 2023, sang gintiro ni Banguero si Skittles sa isa ka subdivision sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Nagtaliwan ang ido matapos ang pila ka oras samtang ginabulong sa veterinary clinic. Nagpasalamat ang Cares Incorporated sa tanan nga nagbulig agud pamatukan ng animal cruelty kag mahatagan sa hustisya si Skittles. Hindi man mahapos ang inagyan sa mga katapos ang animal group, apang sunod sa ila, ginhimo nila ini para kay Skittles kag sa tanan nga mga kasapatan nga hindi makahambal agud mahatagan sila sang hustisya. Kag sa number 1, mga kahoy nga nagkalaanod nga nagtugas ang pagbara sa mga waterways sukon kasubaan ang ginalantaw isa sa rason sang pagbaha sa mga banwa kag syudad nga nagtugas ang dako nga kahalitan.
Inisunod kay Regional Director Charlie Fabres ng Department of Environment and Natural Resources. Padayon pang paglibot sang ilang nga team upod ang Mines and Geosciences Bureau. Kahapon, gikan na sila sa Murcia, La Carlota, kag La Castellana. Subong, yara na sila sa Canlaon City. Patag niya, ang mga suba sa naibabaw nga bahin malabad, pero ang iban nga alagyan sang tubig imbes nga taytay, mga spillways kag may mga tamburong. Gani isang nagbara ang mga kahoy daw nagserbe ini nga dam. Ang tubig wala na nag-agi sa mga suba. Ginalantaw man nila ang mga watershed sa tagsa ka mga banwa kag syudad para maathagan man kung nga masyado kadako sang volume sang tubig. Sa datos nga nakuha nila sa Pag-asa, ang ulan nga nagbubo sa duha ka adlaw nga nag-igo ang Bagyo Tino, equivalent sa isa ka bulan nga kadamuon sang pagtupa sang ulan. Pinasahi pagid ang Negros suno kay Fabre kay dala sang paglupok sang bulkan kanlaon kag makapila ka beses nga paglinog, may movement na nga daan sa duta. Gani isang pagbubo tuman nga volume sang ulan, nag-landslide. Ang mga kahoy sa ilang observation, may mga gamot pa gani ang pagkaanod sini dala sang kabastugon sang tubig. May mga alegasyon man sang illegal logging kag wala nila ginabaliwala ini suno sa iya. Pero ang mga nagbara nga kahoy, may mga gamot kag hindi nautudtuga sang chainsaw. Ang mga bato naman sa Canlaon City, paathag niya, yara na sa madugay nga tion sa kabukiran. Natabunan lang sang duta gani sang nabungkag ang duta, nadala daligdig ang mga ini. Ginalauman nila nga mahuman ang ilang report sini nga semana. Ang mga kahoy nga naanod, ginatugyan na nila sa LGU para magamit man sa rehabilitation sang komunidad. Kasi ang allegation mayroong illegal logging. Maybe partly, but again, sa tingin namin, yung sa mga kahoy na na-deposit doon, hindi naman siya sinsukat. So, approved yun sa mga, na-approved yun ng mga kahoy along the river banks or along the river side na during the flash floods or volume ng water na bumaba, nadala yung mga kahoy. So, nagkabara ng mga either sa bridge or sa cookbox culvert. Ang problema pa natin dito sa area natin, di ba pumutok yung volcano? Tapos yung every now and then may earthquake. Parang gishake mo yung lupa ba? So nalusin yung lupa. Nalusin yung lupa, uhusan mo ng tubig. Di ba? Sa Good Vibes, bagong dialysis clinic sa Bacolod ang nagbukas. Tuyo sini nga masabat ang kakulang sa facilities. Yaring report. Expert healthcare nga accessible sa tanan. Ini ang tuyo sang Envivo nga isa ka dialysis clinic nga nahamtang sa Ipil-Ipil Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod nga gininagurahan sini lamang. Suno kay Dr. Carissa Yanson Dumancas, ang tag-iya, simple ang ilang nga misyon, ang maghatag sang dekalidad nga dialysis care. There is a shortage of dialysis clinics, not only in Bacolod but in the entire province. Si Doc Carr ang nagtapos ang iyang nga medisina sa University of Santo Tomas with Latin Honors. Sa New York siya nag-residency kag nagkumpleto sa iyang nga nephrology training sa Mayo Clinic. Anak siya ni Charles kag Jeanette Dumancas. Ang iya nga iloy nagkumbinsi sa iya nga magsaylo sa nephrology gikan sa cardiology. Ang iya amay ang naghaylo sa iya nga mag-apply sa Mayo Clinic, ang ginakabig nga #1 nga ospital sa Amerika para mag-train. She was the one who told me about stories of patients lining up outside, waiting in line, sometimes even past 8 o'clock in the evening, just waiting for their treatment. Suno kay Jeanette Dumancas, bata pa si Doc Carr, handom na sini nga mangin doktor para makabulig man sa iban.
Dugang pa ni Jeanette ang iya nga iloy nga si Olivia Yanson nga isa ka nurse ang may dako nga impluwensya kay Carissa. And I really prayed hard that she will come back so that she is going to help, especially the Bacolod and the Negros X people. And you have to also think of my mom, Olivia, who is also a great influencer on the part of the life of Carissa, because she is also a nurse. And then she has always instilled in Carissa to have a purpose here on earth, which is to really help all the people in all walks of life. Ginsiling naman ni Olivia Yanson nga handa siya magbulig sa mga pigado nga magpadulong sa klinik. Other in the past, I was poor. Now that I am rich, I will help the poor. And you taught your granddaughter that passion. Yes. And I taught my granddaughter to help also the poor. That's why he built this building. Beautiful building, and it's really beautiful. Ang bana ni Doc Carr nga si Daniel Alvarez amo naman ang Head of Engineering and Maintenance ng klinik. Isa ka specialist gikan sa Amerika ang nagbulig sa en vivo set-up sang dialysis units sa pagpasiguro nga ini ang santo sa international standards. They're able to maintain those international standards, which equates to quality dialysis. So it's not just enough to provide a dialysis treatment, you have to provide a quality dialysis treatment. Otherwise, that way the patient feels so much better. Sa 30 ka-dialysis machines sang en vivo clinic, sarang sila maka-accommodate sang 90 ka pasyente sa kada adlaw. Ang mga pasyente nga mayara sang PhilHealth coverage ang maka-avail sang libre nga dialysis services. Sa karon, may 60 ka pre-registered patients sila kag nagahulat na lamang sang PhilHealth accreditation nga ginapaabot anuman nga adlaw sini nga semana. Kag kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Chong Malan de la Cruz. Nambal niya maayong gabi Digicast Negros. Kay Ray Tuhaw Tinosan, maayong hapon Digicast Negros NIR. Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros. Kay Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros, watching from Singapore. Kay Jezeri Garucha Hevero, maayong gabi, Ma'am Barbara, always watching from Saraet, Himamaylan. God bless everyone. Please shout out lang kay Dane. Salamat din, shout out daw kay Dane. Kay Cesar, hi Cesar, good evening daw. Kag RIP kay JPE, Juan Ponce Enrile, 101 years old. Rest in peace, sir. Rolando Villanueva, watching from Pagsanhan, Laguna. Maayong hapon sa tanan. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.